Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, isa ka 38 anyos ka babae nga ginaligar isa ka peke nga dentista na aresto sang NBI. Ginpatigayon ang entrapment operation sa Barangay Alegria, Murcia paagi sa entrapment operation nga ginpatigayon sang National Bureau of Investigation. Sunod sa kay Dr. Annalyn Gonzaga, ang presidente ng Philippine Dental Association, Negros Occidental Chapter, may mga 3-4 ka tuig na nag-operate mismo sa iya nga balay ang natungdan nga persona. Pila sa iya nga mga kliyente, mga manunudlo. Sa tuanay, nagatrabaho siya bilang dental assistant sa duha ka mga dentista, rason sunod sa kay Gonzaga nga gingamit niyang iya nga mga nangin eksperyensya. Nagapangtakod siya sang dental braces, nagapangpasta, kag nagapanggabot sa ngipon kag nagapanghimo man sang pustiso. Nagagamit sang alias ang 38 anyos nga babae. Una na siya sadto, ukon una niya sadto nga mga pasyente iya nga mga paryente sunod sa kay Gonzaga. Kaso nga pagsupak sa dental law ukon RA 9484 ang atubangon nga kaso sang 38 anyos nga ginapabot iga-file sini nga hapon via inquest proceedings. Abiso naman ni Gonzaga sa mga pasyente nga siguraduhon nga lisensyado ang ginapakonsultahan nga dentista para malikawan ang mga DIY o kung DIY suno sa iya. Kalabanan kita subong flooded niya sa aton online nga mga DIY. So sa ortho nga natawag treatment is very risky. Maski kami nga mga practitioner, guys, kung ilagid kami nga para correct way, pala magbutang sang bracket. Sila ay kapanapik lang na iya. Pagkato sa amon, bleeding, may mga temporomandibular dysfunction, ng mga kagat nila kaiba na iya. Tapos, worse, pagkalahok nga ng ilang mga ngipon. So, dapat, makatugin sila sa mga lisensyado nga dentista.